Ika-21 sang Septembre 2021. Petsa sang akon pagkatao. Kadungan sang petsa naging-deklarar ang martial law sadto. Takda nga numero sang pagkasoltiro. Aton ginatawag nga dibu. Sa kapila nga tuig na ang nagligan, kadasig ng sampanahon maglipas. Sang una, jutay pata, subong ng pangabuhi na. Sa muni nga pangidaron, kinahanglan ta na magtindog sa kaugalingon. Kag magbangon para sa aton tagsa nga handom. Sa muni nga tion, ay ara ka ng sang panindugan para sa kaugalingon. May ara manawala sang ginasaligan. Kinahanglan mo na maghimakas para sa personal mo nga kinahanglan. Sa amo sini nga pangidaron, wala na sa pinsar kung magsulod sa malain nga hilikoton. Ang gusto mo na lang gid, ara ka sa tawhay nga sitwasyon. Gahandom sang maayo nga boss damlag, kag nagaplano sang maayo nga desisyon sa kaugalingon. Dumduman ko pa sang nagligad ang akon yung mga kahampang laban pa babayi. Ang isa ka babayi, ginasunlog nga miga ko. Ang isa, upod ko paligo, kagdungan kami kapanyaga. Pero subong, wala na sila kapanapak nga duwa. Pero okay lang, at least, kagwapa mangyapon sila. Sa sulod sa 21 katuig, nga pagpangabuhi, hindi patas sa atin na gina-ekspektar. May kalipay, kasakit, pangimakas, kagkadalagan. Pero kung imo ina naagyan, tama na nakatawhay kung imo panilagan. Manggaranon man kung imol, parehos malang gaagi sa pagtilaw. Wala gid ko nang hinulsol sa namuklatan ko nga sitwasyon. Tanan, akon gid ginbaton. Oo, may madulom ko panghitabo sa akon nagligad. Pero akon tanan ginbag ko para sa pag-ekspektar sa akon sang iban nga tao. Nagmuklat man ko sa pagkapigado. At least, nakatanom sa akong panguna-una kag balatsyagon. Nga magpakanubo sa tanan nga tao, bisan ikaw ang argabyado. Mangin maalwan sa kapariyo. Kabaghatag respeto sa tao nga gahatag man respeto sa imo. Nagdiri lang asta ang ako na tula. Di ikaw ya, anong imo na muklatan, komportable ka bala, kag nalipay ka.